how you can make a difference? Have you ever thought about being part of the change you want to see in the world in the simplest way? As we continue to experience economic issues, environmental and humanitarian crisis, the Archdiocese of CAPIZ, through CAPIZ Archdiocesan Social Action Center, never stops performing its mission, empowering vulnerable individuals by developing resilient communities and protecting the dignity of creation. Throughout the history of the social action of serving the poorest of the poor comes the Social and Resource Mobilization Initiative called ABIEN, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. ABIEN is a Hiligaynon word which means friend. A collective action will bear fruits of camaraderie, commitment, and compassion. In any amount that you can contribute and donate, little or big, can support one or more of the many priorities of our organization. Disaster risk reduction and management. You will be able to help communities increase their preparedness for calamities by strengthening DRR measures through skills training, contingency planning, and community drill, and to help establish school and parish-based DRRM for relief and recovery assistance operations and provide shelter repair kits to the affected population. For sustainable livelihoods, you can empower underprivileged families to have their sufficient source of livelihood by attending trainings and acquire startup kits. And also for the development of farming methods to rural communities and transfer of agricultural technology. For environmental sustainability and green initiatives, you can be a catalyst by supporting our organization to promote good stewardship to Mother Nature, produce organic products, and set up vegetable backyard gardens. For medical and financial assistance, you can lessen the burden of our marginalized who can't afford to pay for their medical fees and hold medical mission to communities deprived of medical attention. Be part of our ABIEN initiative. Be an ABIEN. Be a Samaritan. Your compassion can make a world-lasting impact. Donate now and to the next. For a country so used in responding to disasters and emergencies, we were left empty-handed when COVID-19 pandemic hit the Philippines. But Filipinos never lack generosity and the heart for service, and in every difficult situation, we always rise to the occasion. At NASA Caritas Philippines, we call this Alay Kapwa. In 1975, through the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Alay Kapwa was institutionalized as the Church's evangelization and resource mobilization program. Over time, NASA Caritas Philippines and the dioceses have significantly translated the social action works of mercy, development, and justice into concrete, impactful, and sustainable socio-pastoral programs through the diocesan social action centers. AK has become the accompanying spirit in our solidarity with the poor. Through Alay Kapwa, we were able to respond to the four challenges the Church is facing. First, inequality or widespread poverty. We were able to help the poorest and the most vulnerable families and communities through livelihood interventions, especially during disasters and emergencies. Our integral evangelization program and recently the self-help group approach to empowerment helped not only women but families and communities through savings, leadership formation, and community building. Caritas Manila's 6 Lent Weeks program, for example, has helped so many urban families and communities for decades. Second, fragmentation of ministries and organizations within the Church.
AK integrates social transformation into all aspects of church programs towards justice and peace and the integrity of creation. Third, split-level spirituality. AK, through the Social Action Apostolate, tries to reduce the gap between faith and practice by working for greater justice and equality in the Philippine society. Alay Kapwa was able to deliver programs and services that are geared towards total human development. It institutionalized holistic approaches like the AK programs in Lipa, implemented under the Servant Leadership Thematic Program and the AK Saksi program of Cotabato. Fourth, too much dependency on foreign aids. Through the AK Solidarity Fund, CAPIZ Philippines receives an average of 5 million pesos annual contributions from the dioceses. This meant that if Catholics will share their blessings, we can automatically respond, as we usually do, to humanitarian needs and the CASAC's socio-pastoral programs without waiting or depending too much on external funding. This 2020, to celebrate its 45th founding year, Alay Kapwa is reshaping its strategies and approaches to better serve the Church of the Poor in the Philippines. Alay Kapwa, deeply rooted in the scriptures and the Catholic social teachings, is introducing its redefined threefold actions. Buo Kapwa, the formation action referring to programs and activities geared towards maturity and deep understanding of faith at a parish, community, and even school levels. Hati Kapwa, the generation of funds and volunteers for the implementation of the various social action programs as an outcome of formation. Lingkod Kapwa, the concrete programs and services of the Church for the poor and the vulnerable on peace, economy, social reform, labor, and environment. This may be classified into educational programs, healthcare programs, livelihood and sustainable agriculture, disaster risk reduction and management, and climate resiliency and environment protection. When COVID-19 disabled us to physically provide consolation and relief, it enhanced our generosity, compassion, and kindness for others. Amid confusion, uncertainties, and anguish, we were able to make a small concept of Bayanihan a national call. We were able to help thousands of families cope with the pandemic through the Alay Kapwa sa Pamayanan Caritas Community Kindness Stations, a full embodiment of our pagmamalasakit, pagbabahagi, at pag-aalay kapwa. And so as we celebrate the 500th year of Christianity in the Philippines, we at NASA Caritas Philippines and the 85 diocesan social action centers are gifting the Church with another legacy of being the heart of the Church of the Poor. We are fully making Alay Kapwa the main thrust of all our programs, our reason of being, the very spirit animating our social action works. Kaalay Kapwa, sa dili madugay, magapadulong na kita sa sitio Tag-Aw, Barangay Tamulalo, Dumaraw, CAPIZ para sa aton nga gift-giving activity sa mga Indigenous Peoples Community.
aktibidades, yung patigayon, bilang pagkilala sa kontribusyon sa indigenous people sa aton nga komunidad. 15 minutos kita nga nagpanglakaton halin sa Aidalong, pakadudiri sa ilang nga chapel, ni San Pedro Calungsod. Yari na kita karon sa San Pedro Calungsod Chapel kag sa dili madugay maghihiwat na kita sang isa ka santos nga misa nga pagapangunahan sa atong CASAC Director Father Mark Grandflor. Kita nga nagahalad sining santos nga misa, nagapasalamat kita sa mahal nga Dios sa mga grasya nga aton nabaton. Kag subong man siguro nagapangamuyo kang nagapangayo kung may mga grasya ka mo nga ginapangayo sa iya dalon naton sa santos nga misa. Kasi makabalik man kami sa sunod pagid nga mga inadlaw. No? So sa liwat, padamo nga salamat sa inyo nga pagbaton sa amon, sa pagpatigayo ng makamisa kita. Kag subong man sa inyo nga pagtipon. No? Kaya wala diri karon ibilin lang naton man ang ilang nga parte. No? Pero may balon naton sila nga kung may misa, binagit kong schedule sa parokya nga may misa, kutob sa mga kauturan naton nga mga Katoliko makapakikupod man sa santos nga misa. Okay? Madamo, masalamat kag mayong aga sa inyo tanan. Pasalamatan ko ang ginatag niyang mga karitas sa Davao tungod nakagil ng kamisang grasya ng Ginoo sa amon. Nagapasalamat gid kami labi na gid sa amon ng mga indigenous people nga kami nadumduman sa sining nga bulan nga nakaabel sining santos nga misa nga gindala ni Father Mark kag subong man ginapasalamatan man namon ang grasya nga ginpadala sang Social Action Manila kag sang CAPIZ. Oras sa 88.1 Spirit FM, Philippine Standard Time, alas 4:07 sa gabi. Alas 7:04 sa gabi. Sa tion nga ginahangkat kita sang panahon, sino bala ang magabulig sa aton? Magpasalamat gid ako sa madamo sang akong nabaton sang relic God sa simbahan kag sa CASAC. Sa tion sang aton pagkinahanglanon, sino ang magapaumpaw sang sakit sa aton balatyagon? Hindi magkabalaka ha, kay may Diyos ang kalibutan. Padayon na lang imo pag-eskwela, kag magbakas ikaw. Tub-tub sa malabot mong imo nga ginahandom. Sa tion nga mabugnaw na ang pagtuo sa Dios nga makagagahom, sino ang magapasanag sa aton painuino kag tagipusoon? The ministry of Jesus that was given to us and the invitation of Jesus to build His disciples, to be His apostles, nagapatimaan kag nagasugid sa aton, naga-invite sa aton nga our mission should be inclusive.
wala sang pinilian, tanan nagaupod, kag tanan pagaupdan. Church in Action. Programa nga magahatag sa aton ihibalo angot sa mga programa kag inisyatibo sang simbahan pinaagi sa iya sini nga Social Action Center. Mga proyekto nga nangin posible bangod sa pagsalig sa Dios kag kaaywan sang iya katawhan. Kaupod sa inyo alagad, Reverendo Padre Mark Granflor. Church in Action. Ang alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Church in Action. Mayong gabi syudad sang Rojas kag probinsya sang CAPIZ sa 16 ka kabanwahanan sa bilog nga probinsya kag subong man sa 47 ka kabarangayan sa syudad sang Rojas. Isa ka mahidaiton kag mayong gabi sa aton mga tagpalamati. Alagad mayong gabi. Mayong gabi, Father Mark, kag mayong gabi sa tanan naton nga mga kaalagad nga nagapamati sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Spirit FM. Kag subong man sa mga nagaupod sa aton Facebook Live kag sa aton nga YouTube channel, sa aton nga CASAC page kag sa aton nga mga abyan no, nga naga-share no. Naga-share sa aton nga live streaming subong nga gabi. Mayong gabi kag madamo nga salamat sa pag-upod sa aton. Sa pangalan sang broadcast station team sang 88.1 Spirit FM, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal F. Advincula Jr. sa aton nga program manager, Father Francisco Casalda Jr. station manager, Father John Dave Ibalya kag Jr. kag sa aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balbas. kami naman ang inyo mga alagad. Kaupod nyo. Kaupod nyo. Ini si alagad May Durias. Kag Father Mark Granflor. Mayong gabi. Welcome sa aton nga program subong Biyernes ang gabi. May allowance ka mo. Mayo man to. Mayo man ka mo. Gali kay kung gali subong 13 ang 15 gali Sunday. No? So mga allowance sa aton nga mga staff subong pala ni pang tawid guto no? Kay ending ang aton nga project and we are waiting for possible projects no for the Archdiocese of CAPIZ. Sa subong kayulan to sa Negamaya, ang importante buhi, ang importante malipayon. Malipayon ka na. Ang imo ay bags ka labo. Ang pribot sa mata mo, nag-itom na. Mayong gabi sa itong mga tagpalamati, labi na kinara sa Sitio Tagaw, Barangay Tamulalod, kag Bungsuan sa Dumaraw. Si tatay naton umik na, nga mayad mag-sermon. Namin ni si tatay umik ya kay ako yung pari, ako yan ang sermonan. Day Maya, day Rodney, day Rene Bugs. Rene Bugtik. Nagkakadto ko no si Padre Erwin sa Tagaw. Si Plok-Plok yan nakita. Balya kay Plok-Plok. Din si tatay mo. Din si Rene ate. Tuya sa talon. Lagas it hello. Galing si tatay. Si tatay nag-aabuno ka mais. Tunto nga bata niyo. Ang bansang asawa ni Rene pagpuli, siya tudloan mo ni Goro, ya bata mo ko no, ikuon kay Padre Erwin. Ito wala iya lang na yan. Si Padre Erwin, siya kung yung sulod sa ulo, yan ni Flo, yan. Yung nagagawa sa baba. Gano'n. Isa itong mga uto dira no, sa Sitio Tagaw, no, sa pamilya dira day Rodney, no? Alin diri sa Amon sa CASAC, no?
Madamogin nga salamat sa padayon nga pag-suporta sa atong mga programa. Balikan naton ang Barangay Agnaga, Portero. Matahom na guro dito, no? Basta si Mana, makadto ko to. Makit-anay kita to. Kanawon tang aton nga duta na talamnan. Kaya Father Erwin Bombaes, pagatonton na rin kin sa Our Lady of Snows Parish. No? Namin to sila yan kaya nagaulan to snow. No? Dara sa banwasang dumaraw na mayong gabi sa inyo tanan. Aging bisitahan kagainan dahil Madam Princess, no? Si Nang Bing, no? Nanay Bing Kapuso. Ay, oo. Na-amaze sa kuno sa mga tanong ni Nanay Bing. Sining ko na-amaze ko pre, hindi sa tanong. Na-amaze ko yung pagsunod mo sa farm ni Nanay Bing, masuksok sa silingko sang butas, masuksok sang sambra, masuksok kalok, mataklos talibong kada magya niya sige lang labo. Amo lang pre, halader. Oo, gidader. Ano naman na yan si Nanay Bing? 70 plus na yan. Pero sa gihapon, ang entusiasmo sa pagpanguma, kag nakaambit man kita magbungay ang busting, magbungay ang lansones, magbungay ang rambutan, o rambutan niya sinako siya magatan. So alagad may no, sa aton nga mga kauturan na nagaupod sa aton. Amo ni ang kalipay kung padayon kita nag-serbisyo. Serbisyo totoo lang. Oo, may banda ka-serbisyo na taga kutso-kutso pa. Nasalaan pa ko to sa kwan? Salaan ko to sa Tag-aw nga may puya ko kuno. Ay si Titing to nalata. Oo. Ay si Titing na magtawag sa akong papa. Ay lain na. Hayang balilaya. Ay hala. May bata to ng pari. Unang tawag siya, father. Kaya namin mga dan si Tite, na binutong yung itong malagas sa manok. Okay, siyempre, opdan mo man itong bata to. Okay, siyempre, naligaw man ko sa bata. Ay may nagasugin sa ako, no? Wow, saan yan na chismis ka di? May bata ako, no? Sabihin ko, isa pala na nila kita. Sabihin ko, mayo gani si Baghak o po ka bisang nagligag kasi na. Mayo gani, wala sa masalaan yung bata ko. Oy, speaking of Glenn, happy birthday, gali. No? Christian Glenn Daniels. Kamusta man ang birthday natin da? Pin-post sa gito nga, no? Nauubos ang nasipon. Ano ba? Paswa bala? Ay, hindi ko yan. Oo. Kag sa mga ano natin, kaalagad natin nga nag-celebrate sa ilang birthday, subong adlaw. Happy birthday sa inyo. Sino pa hay? May iban pa? Wala naman na. Tanan nag-birthday. Tanan ka mga PIANs, no? PIAN Alumni Association. Walang mga amon subong, ano tawag sila ganito? May mo churab lang. May arasang daw. May theme, oo. Sa St. Pius, may fiesta sa St. Pius. I'll be celebrating a novena match no, sa St. Pius, August 20, alas 7 sa Silver Jubilarian. Wow! Silver Jubilarian na muna ni kami katigulang. Ari ko di Japon. Wala di akong kurot yan. Mayo pa to si Father Patrick Parceo, administrator na sa Lucero. Ay, wow. Ako, ari man di Japon. Pero sa gihapon, no? Prokyalo na sila. Ako niya probinsya man di Japon. Kung sa gobyerno, wala sila kapitan na ako gobernador. Oh my God. No, sa 2022. Lata, sa October ma-file ko. Kaya na mga ginahinyo ko sa iba, wala mo ginatag. Patay ka sa akin. Peace. So, i-greet natin dali yung mga kalagad natin nga nagalantaw sa ating Facebook Live. Do damo dire sa imo kay share mo pa dire. Diri kay sa ating Facebook page kay Ma'am Nympha De Juan. Maayong gabi kay Lolo Indo. Ano niya? Indo Lolo? Indo Lolo or Lolo. Ay, wala ko kabalo actually pero top fans. Lo? Please man lo, pakilala. Bilang i-message ko bilang. I-message ko namin sa imong ngalan. Lolo. Indo Lolo. Okay, sige. Okay, si Miss Princess Dayan Calansang nagdaog sa 50,000 wow, pesos sa Department of Agriculture. Pang-milk tea man dyan. Hindi sa madamong pamilya. Hindi na sa nadlock sa milk tea. Pero, yung tayo, yung isang basong soft drinks. Gani naman. Gata ko siya bilang, kuha ko siya, pang-congratulations. No, hindi ko din. Lang gamay lang ang baso. Ay, nami, may ice na. Tapos, pagbalikin ko na, may sok lang to. Ang isang kabaso, ubos na.
sa 50,000 pesos. Oo, Imagine. grabe. Next year naman 50 na na. Oo, gani ko naman niya. Mayroon naman, Pring. May forward to si Sir Christoph Gina. Tanawan to. Kuna Oo, naman. congratulations. Kaya namin kay Gapanguma kita. Actually, na mo partay alagad may gobyerno. Especially ng Mandanas. Check abi alagad din Mandanas concept or Mandanas ruling something. Na nag-add ang kada LGU, be it barangay or hasta sa municipal kantanan, nag-add sila sa, if I'm not mistaken, 55% sa IRA. Subot sa lingon, nagtaas ang IRA sa kada local government units. Pero may nabatian ko ng isa ka chismis. Nagambal ko ng mayor sa Kabanwa. Sa akon lang administrasyon, nagtaas inyo IRA. Hoy, ngayon, bilog yan ang Pilipinas, nagtaas IRA. So kung lang natabuan sa imo, tama man siya sa iya administrasyon. Pero hindi yan sa iya ng pagpadikason. Okay? So mayong gabi man kay Sir Christoph Ray Carillo sa MBTS kag DC Integrated Farm. Kay Ma'am Connie Carillo na grabe ang suporta sa aton. Ma'am, thank you very much sa medicine. Ambot. Sir Christoph, ano ni utang mo ni kay mama mo? Utang ini kon ano ba lang ni? Thank you. Thank you na lang ni sa sunod kong order, no. Sa sunod do permim lang ko order. Wala mo wabi sa nasukta. Sir, kasi balan mo na kalulukoy ko eh. Amo na lang na mo halad. Halad sa bigo mga pare, ganda kalulukoy. Kagina no, kami sa dalong istorya kami. So kung siya may program na pa sa Cola City pa. Taway-taway na City pang program. Sling ko ang konsumong ang topic, what is the essence of being a woman? Siya ha, naku hindi what is the essence of being a humanitarian worker? Ano ka-importante bala ang pagpanarabaho para sa ikaayos ang katilingban? Nakatahong, no? Tapos yung makita ko siya, ginpasa sa ako ni Alagad Maragino ang listahan sa nagsabat sa pagpakayo ko Blabugas last week. Kadamo, no? Kadamo. May utang pa dito, 2004. Hindi. Damo sa nagatag. Sumahon na karon kami, Alagad Maragin. May nagatag pa to sa akon si Ma'am Jade ng DLG sa Panay. Nagatag sa 1,000. Si Bulano, Kiki Mercades ng Lionheart Security Agency. Nagatag 3,000. Doon ka sobre yung ginatag Alagad dyan eh. Hambala sa ako, nag-isa ko ng akon. May witness ko, buhi pa akong witness. Ang isa ko na ko sobre akon. So, ang isa lang to imo. Nagdala kita kagahapon sa Ulutayan, 3 kasakong kabugas. Actually, may maging message ko nila, Doc, siling ko, we went to Ulutayan yesterday. Yes. Hala, Father, akala ko nasa Manila ka. Sa Manila. Kaya pala nagtatagalog tayo. Sa Manila. Okay. So, before kita lagad magkanto sa aton nga main nga topic and the only topic that we would have tonight because 1 hour is just 1 hour. Mayong gabi kay Manang Bibing, Mary Jean Bunda. Nagalit na nga akong bangros nang nanatag to sinang Bibing sa akin. Sinang Bilma, bala tayo, basta magpabuhos na, madumduman niya ko na, kung madumduman niya ko, may parte ko na sa bangros. Kaga, muna ganing ara nasa listahan man sa aton mga ginamisahan nga para sa pagpasalamat usually ka ng Bilma na mga eternal repose sa mga olds na nagkalamatay and of course health and protection sa ilaman nga COVID-19 mga balatian kag subong man maayo nga pagabuyanan sa ilang mga punong sa ilang mga kadutaan natag naman sa mo ng iba. Kag nang Bibing basin may kuana basin may ano ganini kalampay. Kalampay nga ligyanan bala. Dumamon ko. Tapos kung preparahan mo ko sa kalampay nga ligyanan, preparahan mo naman ko katapres. Balalan nato na friend no, may butika no. Payuin na ako na katapres no. Princess Diane sinapagid ni ano ba na? Maing gabi kay El Chapo del Guzman. El Chapo. El Chapo. El Chapo.
Chapo. Natanaw ko mga sa Netflix. Gani. Chapo! Kay Ma'am Leonaline Dayalo Dicon nga Sa nagkanantaw man Bailani, sa Bailan. atin. Kamusta na si boss? Allowance ko na. Wala ginatag din ng media ako na allowance. Wala na si Father Greg. Arakag! Wala pa matag sakon. Hindi pa mahaw na ninilaw. Wala si boss dublihabi. Father Greg, may yung gabi dira sa kumbento sa Bailan. Father Greg ni, seminarista ko na assign ko sa iya. Plangga niya ko ni, plangga niya ko sa subong. Naprang ka ako sa nagligan siya. Boss, wala yung kuya, boss, lawan siya, boss. Ay, oy. Tingin ko sa prokya sa muna, gaplo pa niyo lang kuya, bastante ka lawans, no? The wrestling kuya, pang-load ko sa boss niya. Ay, okay. So, may gabi dira sa tanan, no? What is this? What's the meaning of this? Hi, Father Mark. Please audio call if you have time. Important. I sent something, Gracia. Sige. Okay, sige mga kaalagad. Madiretso kita sa aton nga topiko subong nga gabi. Actually, amo na yung naging topiko namon, bangod man sa mga realizations namon kagahapon. Naglibot kami sa sa Barangay Ulutayan. Tapos nagkanto kami sa mission station ni Father Marlo. Kag nagpangita kami, ako nag-house to house kami sang mga possible nga mga beneficiaryo naton sang isa ka educational assistance o educational program nga ipaagi diri sa aton nga commission. And honestly, hamad ko gani dito sa akon nga Facebook post kagahapon. Nag-trigger mo lang siya kay tungod. May ako nakita nga Facebook post nga kundi ng simbahan sa sining mga tinion nga madamo ang naga-suffer, no? Madamo ang nabudlayan bangod, especially kay tungod may COVID-19. And ano bud siningon? Ano ba? Anong essence gid man sang humanitarian war kabe? Kaghapon gipamakot naman si Father Mark Apa. Padre, nga man, or why is the church working silently sa sining mga tinion ngayon Ang panabi, lagad may, ang simbahan para sa akon, nagatrabaho siya, pero hindi siya si Jollibee, bala? Pabida-bida ka tayo, bida ang saya, no? Nagatrabaho siya, sige ang pagpatrabaho, pero though we are not fun, or we were not trained, no? We were not trained nga kinanglan gid nga iwaragwag no? Kinanglan gid nga magpa-picture ka. Pero muna ang akong orientation, no? From the seminary up to managpari ako. If I help silently. Pero kung wise na mabatian parte sa akon, it doesn't mean that I am not helping. No? Ang galing lang do, hindi yan personally, hindi ko yung forte o kung sa kadamaan sa kaparian, doon niya namon yung forte nga kinahanglan gid nga magpadayag-dayag na kabulig ka. Actually, nag-aaway-away inang sakon sa 2013 during Yolanda. After Yolanda, no? Nag-aaway-away ina nga do pareho lang nga daway kita sa ginaobra when we were asked for reports because we don't have many pictures. Ang balila, ginhatag nyo man to. Di ini ang kwan. Di ini, sa una, I'm not so familiar with receiving forms, acknowledgement receipts. Muna nga daw pamangdan, pata nga daw ay taging panghatag, bla? O kung nga balon ka nga baka ginamit ko sa iba, bumalik ka lang actually, wala sa akong ginambal, no? Pero ang feeling lang daw mo na, of course, we need to justify with all the, sa subong nga panahon with all the necessary papers, with all the official receipts, etc. Ang kwan lang, ang sa akon, kag sa aton sa Social Action Center, kag sa bilog ng Archdiocese sa CAPIZ, actually model ko di ilagan, may si Cardinal. Why naman siya din, chismis ko na lang siya. Namudamo siya ginapa-eskwela, namudamo siya ginabuligan. Actually, mayara ganing isa ka na aksidente, nangayo siya bulig, hinibi-hibi, automatic atag sa considerable amount. Rakana yung istorya, initial by 10,000 So, semana nangatag naman sa 10,000. Sa Cardinal, pandemic,
pila gid iyang allowance din. Gamay-gamay, wala man sa discretionary fund. Di ba? Kung pwede lang ni Father Jibin mahatag as ekonomos tanan, kag pwede siya matagaan budget tungkol sa iya nga mga napag-ubra. Baw, pasalamat yung kuguro nga man, isa pa sa mga benepisyo mo. Tapos, ang bali Marcos may matawag sa akin, Marcos, kamusta na ikaw? Oh, may-ari na aksidente si Kwan, mani ba, mululigan gid, initial reaction ko. Pati gayonon ko lang nyor. Nami sila yan nyor. Galgal sila sa motor, inom sila kag magmotor-motor, tapos mapilitin siya, kaya kung aksidente sila. Kapalasakot. Ayo, umanggani. Pero, hatag ba sa Japon? But, he did not come to the open to tell people that he did something, he did something good. Do na naguro ya sa aton. Muna gani ako lang sa bat sa imo pagpamangkot mo sa akon nga why is the church silent? Caritas Kindness Station was there before your community pantry. Oo. Alay ka po operation was there before any, ang iban gani, gamay mo lang ihatag, di pa speaker, di pa sound system. Di ba? May sakit ka area, naulihi sila para sa Caritas Kindness Station. Ang budget mo lang gani para tani sa iya, 10 to 15,000. Ma-benefit mga 100 families. Gamay malang tani. Ay karon kay ang pari nag-quarantine. Nag-quarantine man iya mga upod sa kumbento. Tay na deadline na. Ubos na tong budget. Kumpads, pili ka. 10 to 15,000 o kung 60 ka gift certificates. Abaw! Sila iya. Better offer. 60 gift certificates. That is 60,000. Yes, sir. Damo sa nakatilaw. Subong, tungod kay damo-damo ang aton nga naghatag. Kagina, Jin. Ay, bungol man. Damo-damo ang nabilin pa nga budget para sa bugas. Will bring sacks of rice sa Olotayan. Wow. Kanami lang bala, no? Kanami isang feeling last time ang balko kay Lagadril, kapoy na ko. Kapoy na, no? Brata man tanan. Tawo mo, alagaan mo, kisa tuntuhon ka pa. Dasing mag-ubra kung ara ka, pagtalikod mo. Buli mo lang gali na bantayan. Ay, kalay mang buli. Likod. Likod mo lang na bantayan. Abi mo, nga panghilamon sa garden. Paglakat mo, ga-ML na. No, si Alagad Marajin lang dita na ng mo. May mga honor-honor ni summa cum laude. Na oo. Oo. Best in awards. Nanda mo na balakan, siling ko, kapoy na ko, gapanumdum ka pa sa mga talapuson. Gapanumdum ka sa imbilin mo activities, kaling ko mo subong wrong timing. Example, ginakulit ko nila gadrill sang misting para sa anti-dengue campaign. Wala man ka ulan masyado. I mean, no wrong timing bala. So, gusto mo tapuson ang isa ka bagay because may deadline ka. At the same time, nagapanumdum ka sa inyong sweldo mo. Nagapanumdum ka sa mga activities nga luyag mo matabo. Galing wala ka na fund. But, do pareho kay Prophet Elijah, kapoy na pa. But, siya na lang ko dolor. But, siya na lang ko ginoo. No? Pero, God would always send angels. Manang catch. No? God would always send angels to rescue you from the feeling mag-give up ka na o kung madidepress ka na. Ginahawiran ko lagad may ang linya. Yung kung why kasi ni, may problema ka din, may problema ka da. Importante buhi. Di na lang kita mawin. Very true. No, kay we have angels, no?
Ang isa ka angel nga hindi man pakilala, gapabati man sa mo. Pero kita kanya ko ka number niya. No? Sabi niya, Father, if you need something, just text me. Hindi mo ko mag-text, Ma'am, kung hindi alang-alang. But I know, ngara ka dira. Please continue to pray for us and to support us. No? And then, damo to viewers kag listeners mo. Mga angels man eh. 0917-6888-138 Gcash ko na. Kinanglan namon bugas para sa ulatayan. Nilawag kong number 0917-6888-138 personal number ko na. Gcash lang ako na, hindi textmate Tapos ang CASAC number namon ang ano nga number ka? 0907-621-6650. Oo. Meron man sa May Gcash Gcash man siya. Ay, na-touch ko sa isa kay syempre wala man siya kay Gcash. May kilala ko na nga isa yan. Check na yung perbe mo. Check or cash. No? Sige, Father, may Gcash ko. Ang unod, 852. 800, mo 52 ako na. Doon namin lang bala. No? Yeah. Such as life. No? God would always provide not everything that we may be asking, pero He would provide things, people, even material wealth or possessions kung kinanglan nato nina, no? Sang Lunes na wala namon sang Miyerkules wala namon mapadalman gid na lagadrin ang reading sang nagdigad nga adlaw nga ti ko nagasabog ako no damo man imo anihon siling ni Saint Paul kung nagasabog ka damo man imo anihon kung tinguha kang nga mangin maaluan damo man ang kabenepisyo kag mapuslan ang ginhatag sang Dios sa imo nga blessing maging blessing ka sa iba, no? So that is why no ang Alay Kapwa program naton labi na gining abyan nga program naton tama katahom sini because we will be your bridge, no? We will be bridging gaps kag we will be your instruments, no, of making a difference sa pagpangabuhi sa katon mga kauturan. We cannot cover 473 barangays. Yes, we cannot cover that, no. But in as much as we are strong and we are able nga magkadto sa aton mga communities, we would always provide you with a picture of a community or of a people nga base makaambit sang bendisyon nga ginhatag sa aton sang Dios. That's what we experience kagahapon no, sa ulatayan. Abal ko gani kay Camille, mabalik sila to next week mo. Suling ko, may budget ka mo sa fuel, no? May ara there. May budget ka mo sa pagkaon, may ara there. Bayarin no si Father Marlo, ha? Wala gid kami balabigin hatag. Shala, wala gid ka mo nato. Wala mo may kwarta. To kaluluoy tagapon yung pinamagkutanay, patakot sino may kwarta, no? RJ, no? RJ sa Malipayon, ang amon nga ang tawag sila. Amon nga bangkero, Padalaan lang kami, padala lang ko si Imo sa kung saan sila mabalik da. Pagkuot ko, sabi ko nalibit ako nga kwarta nga nagpitipit. Tugulis akong bagyawan ko pangita. Ay, alang-alang na. No? Sa kwan lang, sa pagbalik, no? Pagbalik nila dahil Apple sa next week. Okay, so before we proceed siguro, commercial break tanay. Okay, sige. Kaya nalubat ako sa cellphone. Okay, sige. Oras natin mga kalagad, 34 minutes past the hour of 7 in the evening. Magabalik ang Church in Action matapos sining mga importanteng mga pahibalo.
Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng CAPIZ kag ginadumalahan sang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Have you ever questioned yourself about how you can make a difference? Have you ever thought about being part of the change you want to see in the world in the simplest way? As we continue to experience economic issues, environmental and humanitarian crisis, the Archdiocese of CAPIZ, through CAPIZ Archdiocesan Social Action Center, never stops performing its mission, empowering vulnerable individuals by developing resilient communities and protecting the dignity of creation. Throughout the history of the social action of serving the poorest of the poor comes the Social and Resource Mobilization Initiative called ABIEN, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. ABIEN is a Hiligaynon word which means friend. A collective action will bear fruits of camaraderie, commitment, and compassion. In any amount that you can contribute and donate, little or big, can support one or more of the many priorities of our organization. Disaster risk reduction and management. You will be able to help communities increase their preparedness for calamities by strengthening DRR measures through skills training, contingency planning, and community drill, and to help establish school and parish-based DRRM. For relief and recovery assistance. During disaster, the organization will be able to hold relief operations and provide shelter repair kits to the affected population. For sustainable livelihoods, you can empower underprivileged families to have their sufficient source of livelihood by attending trainings and acquire startup kits. And also for the development of farming methods to rural communities and transfer of agricultural technology. For environmental sustainability and green initiatives, you can be a catalyst by supporting our organization to promote good stewardship to Mother Nature, produce organic products, and set up vegetable backyard gardens. For medical and financial assistance, you can lessen the burden of our marginalized who can't afford to pay for their medical fees and hold medical mission to communities deprived of medical attention. Be part of our ABIEN initiative. Be an ABIEN. Be a Samaritan. Your compassion can make a world-lasting impact. Donate now and to the next. Oras 88.1 Spirit FM, alas 7:39 sa gabi. Kadasig sa kanton oras sa lagad may. Gani, oo. Alas 7, ano?
39. Okay, pila na lang ka minutos ang nabilin. Kanami isang mga nagkakalatabo sa aton. Although everything is not that perfect, no. Wala man siguro sang perfect gid nga organisasyon, perfect nga pamilya, perfect nga grupo. Pero sa pagtinguha nato, no, sa pagsabat sa panawagan sang mahal nga Dios, sa pagbadayon sa aton nga pagserbisyo, pagpadayon sa aton misyon, no, we will answer the question. Ano ang essence, no, sang humanitarian work, no? How important is humanitarian work sa aton nga community? Nakita ko ining isa siguro nga topic naton sa mga gabi tungod kay mapaintindi naton sa aton mga kauturan, no, nga importante gid man ang pagbuligay, especially ang pagtamod mo sa imo utod bilang tawo, no. Iba ni mapiguson lang, mapiguson nga malatiagon, mapiguson nga aura. Okay lang kung nagaulo aura ka lang, pero kung dala mo gid may A ka bala? Wala mo na ng A. May attitude. So, ang attitude yan, diya positive ang connotation. May attitude na. Oo. Mas lain ba yun kung C? Ano C? May character. Daya yun ang guro ang aptitude. Do, mas lain na yung pagandang karakter. Oo. So, ano gid bala ka-importante o kung ano ang essence sa ginatawag naton nga humanitarian work? Let's start first, Padre, pag hinambal naton, anong humanitarian work bala? So, humanitarianism, hambal, is a dedication to and a belief in the fundamental value of human life. Minagani. Kita kaparehas ang social action, no? Ang social action ministry sa Archdiocese of Capiz. Amo ni siya ang komisyon nga naga-respond, no? Nagasabat, no, sa panawagan sa aton nga mga kauturan, especially mga napektuhan sang krisis, napektuhan sang bagyo, sang conflict, anuman nga klase sang natural hazards, epidemic, no? Ining pandemic kag iban pa tagutom. Anuman nga hazards nga naagya naton bilang tawo, and why do we help, no, nga man daw ara sa aton nga mga tawo nga magbulig because ang sa daw mo nino nga man kinanglan sa humanitarian work, patpatanay isa-isa. Ano ganito? Ang una, may tigulutom, may conflict, may natural disasters, may epidemya, kag narisari nga mga issue siguro nun, narisari nga klase sang krisis nga ito ginapangatubang sa tagsa naton ka komunidad o kon katilingban. Okay. So, padayon lagad may? So, muna gani, no? Kay tungod kung wala ang humanitarian work, mga kaalagad, wala sang magabulig sa mga tawo nga may nagaka-experience sang injustices. Kag injustice kag inequality. Inequality is hindi patas. Kay Arsenas, patas, JP, Gons, mayang gabi, no? Oo. Tikon may injustices, may, inequality, hindi patas, budlay. Ti imo lang ya kay ara kadas poder. Imo lang ya kay may kwarta ka. Imo lang ya kay lapad ka duta. Imo lang ya kay may kaya ka mo. Imo lang ya kay poderoso ka. Mapatay ka misahan naman ka Japon. Diba? So, kung makitan, kung nasa mini ka nga trabaho, amal ko gani, pero may kita nagreklamo nga nakapoy, natakaan na kita sa itong mga buhay. Pero kung magkita ko sa field, no, when you see people na sobra pang kapigaduhon, kumbaga, halos wala may makaon sa isa kaadlaw,
para sino ka, 'di ba? Sino ka para magreklamo? Kay sila gani mas mabudlay pa actually yung gina-experience. They suffer this kind of inequality or injustice nga kaysa because they are poor, ang notions ng tao is kinanglan sila buligan. Pero kaysa ang pagbulig is more on aton niya kaugalingon mas aton ginapanumdum na i-exploit pa naton niya kung ano ang sitwasyon sa sining mga ara sa ang mga imol. And importante nga subong 'di ba usually sinigid nga sitwasyon halos tanan sa aton naga-respond man no. We try also to respond to this need to sa sining mga pagkinahanglan sang tao, but oftentimes especially sa mga social media nalilipatan naton kung ano bala dapat ang value sa sining humanitarian work. Ano bala dapat naton tandaan kung nagabulig kita sa sining mga imol, sa sining mga yara sa vulnerable sector. Isa diri isa mo nang ngaman may injustices kag ngaman may inequality mga kaalagad. It's because we do not realize nga isa sa mga values ng humanitarian work is humanity, and both silingon sina nga dapat kada isa kag isa sa aton nagapanumdom nga kita tanan equal lang. Wala sang may mas mataas, wala sang mas manubo, wala sang gani imulgid, wala sang, di ba padre? Sa tanan nga managakalatabo nangambal nila, no? Labaw sa tanan ang tawo, no? Ara ginaya, no? Nagani ang barugina dapat patas nung duman ko si Konsehal JP Arcenas. Damo kami ni isang private messages. I don't know kung napamati si Cons. Mga struggles siya man sa politika, struggles siya sa panggobyerno, kay ang iyang nga handom, no? The heart would always speak what is true and what is best. Ang concern pala naton bilang tao ara ginaya na dapat amo ni o galing tungod kung kaisa sa panggobyerno o kung sa politika o kung sa nanari-sari mo bisan sa simbahan. Sometimes you're doing something because of your interest. Yes. May ginasulong ka man nga interest. Muna gani nga dapat klaro sa aton nga taglay ni dapat alalangay, no? Alalangay. Dira naton makita kag dira naton ma-value ang mga grasya nga ara sa aton ngaman ginhambal ko ngaman ginhambal mo nga ano ganun na permi ang mga post feeling blessed. Okay. Feeling blessed. God is good. God is good. Kung wala ginatag sa imo, God is bad? No. Feeling blessed tungod kay maybe you prayed for something, you worked for something, and you have achieved something. Pero kung wala ayhan inagin tugutan sang Dios nga mangin imo, naka-feeling blessed ka? Feeling mo lang, no? Or God is good? To spiritualize, no, ang kagiangot naton sa aton nga pagtuo. Kay mo na ako na namian lagad may nga gusto ko naman nga regular kita sa aton program. Kag mo na ginang workout ko nga we can have a 5K transmitter para nga mas madamo ang makabati sa aton. Mas madamo makabati sa akon man. Kay balan mo may mga limitado per may aton nga engagement abi. Limitado in the sense nga ari ako dere na I cannot go to parishes and speak. No? But I know I have something in me that I can share with people na mapuslan nila sa ilang pagpangabuhi. Sa mga nakakilala sa akon, garantisado na yan. Muna nga konkisa ako ng balilaw wala mamisa sa Domingo nga misa 7:30. Fight nga man. 88.1 Spirit FM, online streaming, Bombo Radio Rojas,
nga naga-air kita. Lipay gani ko nga nagmisa ko sa isa ka sa ka chapel sa kwartero. Ginulat ko sa tigulang sa gwa. Balas ako, "Bao, ikaw gali si Father Mark." Naku nga manay, din ta gani nagkilalahay sino gani. Mo adlaw-adlaw ta kaya Father batian sa DYBR. No? So dama makabati galing kay kun no, our friends in the media would ask me if they can interview me, if they can ask questions nga parte abi sa sinimbahan naton nga mga tingko hindi ko may spokesperson kami. I'm not allowed no to allowed man in the sense pero I'm not the proper person no. Pero sin ko kun storya ko ris ya pait kaya no. Ang media abi no especially ining radyo makahatag kita sang mensahe, makahatag sa impormasyon, be it evangelization no, talking about our faith. That's why I'm challenging our priests. I'm challenging our lay leaders, si Brother Dwayne, no? Kaling subong ka eskwela, pa sasabihin ko, bro, sino dapat may program ka? Apologetics, or how can we relate, no, to our lives? How can we put the Bible in our daily lives? Hindi na tayo hindi na tayo magdinibati da. Anong lesson sa Bible nga ma-reflect naton, madala naton sa reflection adlaw-adlaw? Media, especially ning radio, isa kadako nga bagay para sa aton. And I am happy that there are generous people, there are philanthropists, no? And there are people who are willing to share their beloved treasures para nga maabot nato ng aton nga handom. And I'm very much happy and confident nga maabot gid naton. Hambal ko gani, many times I've prayed for this saling ko. Father Ijon, no? Condolence to Father Ijon Febrero, si mama niya nagtaliwan. Our condolences on the bereaved family. There is the Social Action Director of Antique. Is also the President of St. Anthony President and Rector. Siya man ang Rector, no? No, he's the Rector sa St. Anthony's College. Is also the Station Manager of their FM and AM radio stations. Duwagin, stations. And then, he's the Judicial Vicar of the Archdiocese. A very talented person. Nambalya sa akon, sa CAPIZ. Paano na naman amon budget sa radyo? Way gidya sanag ya. Way gidya. Kambalya sa ako no. Yung pikpik ako. Dito sa pag-meeting namon si Lilo, Mark, hubin ka pa. Ako siling niya, nagahinunod na. Hubin ka pa. Singko hindi man ko gusto yung magtiner sa social action hasta ko magligom lang. I am not Monsignor Oso. Saling ko handom ko gintani no nga kumbaga ma-put up ining istasyon para nga mas madamo aton ma-reach no. Siling niya sa akon, if it's God's, matabo gina. Hulat lang. Tiga klaro nga nagaklaro no. Salamat no Ginoo sa sining mga grasya nga ginhatag mo sa amon. Bisan mo nabalila, bisan sa tunga sang kadulom may kasanag gid yan no. Kag we hope and pray nga madagos naton ini before the banning no, before mag-ban sa election period. So balik kita sa humanitarian work. Ginsulod ko ni ang media ang information dissemination. Crucial ni katama given may media ang tawag sina may venue ikaw nga makahatag sa impormasyon. But the question is, would you be telling people about good information, real information? Mas ipatalangon mo lang ang tao. Muning ka na permesa naton sa 88.1 Spirit FM. Madagos inay subong gamay na gidlang na hikot sa aton mga papel. And we have already the budget.
may kulang lang guro gamay. Damo nagsugpon, no? Damo viewers. May sugpon lang. I challenge you to help us. Sinong ma-benefit? Primarily, tanan kita. Ang tao makabati sang tama nga impormasyon, magamit naton ang radyo sa aton evangelization, magamit naton sa aton livelihood programs. This morning, I am exchanging messages with Doc James Cabarles. Nagahulat man lang to sang timing nga makabuligid sa aton. Late this afternoon, I was talking to a friend nga naga-support man sa aton, no? Kagina sang hapon, nag-blessing kami dito sa Divine Jesus. I was with my Red Cross family. Damo, no, network na to, hindi niya basta-basta. Kaya at least, klaro sa aton, nga aton panerbisyo para sa benepisyo sa tao. This is a response, no, to what we call humanitarian work. No, mahibi ka man, padayo na. Actually, gagmay na lang ang oras natin, Padre. Gagmay na lang. 7:56 na. Yeah, pwede man taga-extend. Aton man ni radyo. So, matag nahabal natin kagain ng kung sa pagbulig, no, kita nga nagabulig, mas maayo kung clear, no, ang aton intention. Kaya tungod, isa sa mga values ng humanitarian work is, independence. Hindi natin ma-pressure ang aton mga ginabuligan, ang aton mga ginapanghatagan, atong ginapangkatuan ng mga communities to change their values just because nagbulig kita. Like for example, may damo sa subong ang nagakadto sa mga balay, no, mga nanay o kung mga pamilya nga guba ang balay, mga kabataan nga wala ang eskwela, gabulig, no. Pero may isa ko nakita nga YouTuber nga ginaban subong kay tungod. Ginagamit niya iya nga YouTube para nga makatuon tudong mga poor, no. Pero ginagamit niya as for views only, no. Mas kumbaga na-exploit ang mga may isa ko nga nabatian. Hambal nila, kidamo sila. Damo na diya father, nagkanto sa amon niya. Ay, na picture-picturean niya nila kami, ya. Mm-hmm. Tapos hindi kami man ngising-ngisi man to, eh. Ngising-ngisi man. Galita na. Ngayuan nila kami kwarta to. Wata na nagbalik. Oo. Why yung gano'n ka balik, iba sinapatay na to. Tapos prasi na, nagabuli kita, ginhatagan ni mo relief good. Dapat mati ka sa samon or patihan mo kami. Sabi mga pares bala sina. Uy, chismis po gani ko. we should not pressure our, tawag namon diri sa social action. Hindi sila beneficiaries, but project partners, no. We are helping them, but they're helping us at the same time. We cannot pressure them, no, nga mag-change ang value nila. Kaya tungod damo kami nabulig sa ilang community. Hindi na mo ito mapilit ng mga ate. Nga obra sa mga bagay nga di man naging... Ay, hindi mo ito mapilit. Kaya abilidaran to yung mga tao. One of the communities that I would consider as a model community ng aton ati IP community, no? Sa Lodo ko yan. Kung si kadalibot mo may kita kasi gumnunoy pero may nagkasalot. Makita ko na ano naman si Gumbo is nakapoy sa lot, no? Sa lot ko niya sa mga kabi ko na pamilya, eh. I stayed there for we have, kabalik-balik kita sa area since 2013 sa Subok. Kag nakatulog ng iman po sa community, no? Reklamo sila kay grabe ko kung maguragok. Yang mo bala magreklamo, bala lipay-lipay na tabla. Believe ko sa community kag sa ilang way libre ah. Way libre bala nga tsimpo kung sinong bululigan ang tag-warrior siya fight na yun.
muna nga ginawa ko man ka-try, no, may madalaman kita nga project para sa ila, pero it would not be forever. Once we start, no, with a project, we dream, no, for that project to be sustainable. Yes. Kag muna nga kung katrabaho kita trabaho, kag nalipay gid kita subong with the presence, no, sang aton abyan, no, Sir Christoph, no, sir, I hope nagapamati ka sa iya nga pagbulig man sa aton, no. Baylo wala, lugay abaga bala, diri ko nakita ang real friendship, no, real friendship and real vision accompanied by mission sa mga communities natin. Okay, so mayong gabi sa kay Gina Joy Garcia Dolier. Okay, ang message mo sa akon granted na ni. Kay Cap Pani Cordenilio sang Barangay Loktugan, mayong gabi. Sino pa na imo? Kay Ellen May de los Reyes. Ay, bebe. Kay... Taga-tag-aw man eh. Tapos... Upod sila ni Day Jubilin. Si Bro Say Mayong. Say Mayong. Sir Crisanto Osam Delfin. Kay Ma'am Lilian Baltero Cordenilio. And lastly, para lang matapos kita na para ang pagbulig syempre dapat impartial, no? Wala sang ginapili. Nga man, kay tungod, we cannot help everyone. Diba? That's why it's very important. Amo gani perme, pag nagabuli ka, nga man kami wala. Dalag. I'll cut you there. No? May iba niya gusto magbulig, pero itudlo nila sa aton. Nga balanta, may kapasidad man sila. Hindi yun na pagtudlo. Buligin nyo na lang. Kung nabuligan nyo inisyal, kag i-link nyo dire nga base may pwede kita nga mabuli. Kaya dako man nga part mo ang social media, kag ang media, try media itself, no? Dako ni nga part nga mangin aware ang tawo nga may amo ni nga sitwasyon, no? Kag those are willing to help. Manami gid man, no? Pero kung nakita nyo nagkinahanglan, kag kaya nyo, pwede nyo mabuligan, buligin nyo anay. No, hindi nga itulod mo, luyag mo mong bulig, pero itulod mo ya tanan sa, you know. So, muna ang aton nga nakikita, no, kag kabay pang kabigon ta ang mga sitwasyon nga ginapaabot sang Dios sa aton nga isa ka responsibilidad, no, nga kundi kita kinanglan magsabat sa kinanglanon sa aton mga kauturan, no, especially if we have something to share. And that would be all. Lagdanay sa sining ng mga tinion, mga kalagad. Oras naton, 8:02 na. Thank you so much sa mga kaalagad naton nga nag-upod. Kag, Kuya Mark, mayroon ka pa sang logi tamiyon ako ni hambal. Balik kita sa aton nga programa sa masunod nga semana. Kag madamo nga salamat sa padayon na nagasuporta sa aton. I would be expecting naman, no, sang mga messages after this. And rest assured that all your donations, no, makaabot sa luyag ninyo nga pagkakantuan. It's better if when you donate something, you put your intention on it, no? Diin bala para sa ano bala ina, no? Kaga parang we can focus that we would always respect, no, the intention of the giver. So, ang aton nga misa sa aton nga CASAC page, no, there is CAPIZ Archdiocese Social Action Center sa St. John the 23rd Chapel, there is sa Lawaan, Rojas City, sa matag adlaw, Lunes tub Sabado, alas 6 ang aga, kag subong man naka-air ini sa 88.1 Spirit FM, kag naka-online streaming kita. At the same time, sa Domingo nga adlaw ang aton misa alas 7:30 sang aga, naka-online streaming man kita, kag subong man makita sa aton YouTube channel, kag subong man naka live on air
sa 88.1 Spirit FM kag subong man sa DYOW Bombo Radio Rojas. Pangamuyuan naton kag buligan na naton nga mapasad naton ang aton nga istasyon, ang 88.1 Spirit FM sa madali nga panahon. Yes. Konting kimbot na lang. So, dali na gid lang. No? Sa Manila, abi, CQ pa. People from NTC, they work from home. Of course, may mga friends kita, may mga angels in the outfield, nga luyang magbulig sa aton, hindi pa makapabangko kay CQ pa gani. No? And thankful man kita sa bulig sang gintanay nga bulig pagpatigayon ni His Eminence Jose Cardinal Advincula Jr. no paagi sa Roman Catholic Archdiocese of Manila. Pero dako ginato na ginapasalamatan ang Catholic Media Network na Father Francis Lucas, Sir Kenneth, no? And then mga tawo behind, no? Sa sining nga pagtinguha. And of course, we would thank, no, our diocesan administrator, no, si Joad Administrator, Monsieur Jojo Villarreal. Nagalin si Monsignor Joad Vincula, nagbulos si Monsignor Joad naman. Jojo Administrator. So, Monsieur Jojo, na kaga sa pagtinguha man. Ang aton office, St. John the 23rd Development and Pastoral Center. Ang iya plano, siniasta lang ni sa diri nga building, no? But we tried nga i-work out ang aton budget nga ma-prepare na to ng aton foundation for the third floor. But we were not able to finish the third floor because we have no more budget. Muna gina-work out na to subong. Before the coming of the new Archbishop of CAPIZ, tani may office na siya sa babaw. Ginaplano nga ipaobra ang third floor building sa St. John the 23rd. Dala ka mo da. Solisita naman ka mo. Hindi ka mo magkablaka. Ato ni tanan. Hindi naman solicit sa masukot sa atong boto. Kamo nga mo solicitan. Kay aton ini. No? Hindi ini amon. Aton ini. We are the faithful of the Archdiocese of CAPIZ. We are the people of the province of CAPIZ. Kanibuliganan naton ini. Madamo nga salamat sa padayon nga pagsuporta kag sa pagupod sa aton sa sining Biyernes ka edisyon sa aton programa Church in Action. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, sa aton nga program manager, Father Francisco Casalda Jr., aton station manager, Father John Day Ibalya, kag syempre sa aton mga technical directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Huego, kag aton partner technical, Alagad Maria Jean Lorraine Baldo. Kami naman ang inyo nangin alagad. Kaupod nyo. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Aha. Father Mark Grand Floor. Kag Alagad Mahay Durias para sa Church in Action. Mayong gabi ka, God bless Pilipinas. Orasyo Emperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may lugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod.
Nagapangamayo kami para sa aman mga health workers. Agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga huna-huna kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamayo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amnigiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos.